Mga puso, Office of the Civil Defense Region 6, naka-red alert status kadungan sa posibleng pagsulod sang bagyo sa park kag paglabay sini sa rehiyon. Pila ka mga lugar sa probinsya sang Aklan ginbaha. Ining itutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Ejian, Kate, naka-alerto na ang nagkalain-lain nga Disaster Risk Reduction Management Office sa rehiyon kag ginplaster na ang mga pagpanghanda sa posible halit nga dalas ang ginabantayan nga bagyo. Sa Memorandum No. 111 nga ginpagwa sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council 6, ginamanduan ang tanan nga local DRRMC nga magmonitor sang hulag sa karon active tropical cyclone nga yara sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Kabahin dire ang pagpatikayon sang pre-disaster risk assessment subungman pagpasangkad sang komunikasyon, ilabi na sa mga landslide kag flood-prone areas ang mga pagpanghanda ang dapat nagasantuman sa COVID-19 health protocol. Nga dapat i-prepare na nila ang ilang mga evacuation centers and the automatic naman na sa bangon ng mga weather disturbances, nag-raise ni sila sa blue alert status or red alert status nila para at least nga mas mahayran pagid nila ang ilang preparasyon sa ginapaabot natin ng bagyo. Sunod sa pag-asa, posible pa nga magbaskog ang bagyo sa pagsulod ini sa par sa buwas ng adlaw. Gilalantaw nga mag-landfall ini sa Eastern Visayas ukon sa Caraga Region sa Mindanao. Posible man sunod sa pag-asa nga mag-landfall ang bagyo sa isla sang Panay sa Biyernes. Tiyon yara na sa par pagatawgon ini nga bagyo Odet. Ang ini nga bagyo ma'am is sa karon since ara pa na siya sa guwasan aton nga power line, madamo pa siya sang time para magkusog, mag-identify, magkuha sang energy. Samtang bangod sa pag-ulan, pila ka lugar sa probinsya sang Aklan ang ginbaha, pila ka senior citizen kag kabataan ang gin-evacuate matapos ang taas ng tubig sa Aklan River kainis ang kagahon. Sunod sa barangay council sang barangay poblasyon Kalibo, ang mga gain paidalom sa preemptive evacuation ang kabahin sang 20 ka mga pamilya nga nag-a-star sa Sila Sur Street nga ginsuloob sang tubig baha. Ang mga iningyara karon sa evacuation center sang barangay. Isa naman ka Taytay sa Banuas sang Libacao ang temporaryo nga hindi malabyan sa mga salakyan matapos mautod bangod man sang mabaskog nga daludo sang tubig. Ang nasambit nga Taytay ang nagakonekta sa Barangay Rosal kag Luktuga sa nasambit nga Banua. Sa karon ginhimuan ini isang temporaryo nga latayan para maagyan sang mga residente. Kate, kinaabisuan sa karon ng publiko ilabi na ang yara sa low-lying areas kag flood-prone areas nga padayon nga magmonitor sa lakat sang panahon kag i-secure ang emergency hotline sa tagsa kalugar. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.